Kayan subong nga agad sa mga balita lokal. Ang Philippine National Police nagpatigayon sa operation na batok sa mga nagabaligya sa firecrackers o kan palupok online kay ni siya ang ginadumilian. So pwede lamang makabakal sa firecrackers sa mga ginadesignar nga lugar kay ni siya mayara sang permiso sa ato ng PNP kag sumangman sa Bureau of Fire Protection. So, parang safe kamo ginapanagyanan ng mga kautoran na ipaiway ang pagbakal sa firecrackers o kung palupok online magabisita sa mga lugar nga maning ginatalan na sa ato na gobyerno para nga dira kamo makabakal. For example, diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, dira sa tupad sa St. John Paul II Tower sa reclamation area. Kumusta man aton nagkaroon ng baligyan na sa paturuto at diri sa aton sa maya syudad sa Bacolod kaya tingiban amo na giman nga ginapasulabi nila mo sa baylo ang magbakal sa firecrackers. Ang Department of Health nag-discourage gyapon sa paggamit sa turuto at bangod bayaraman gyapon sa virus pero tikon na sa bagay why man kita nag-share sa turuto tano daw kalain man ginuyo pa sang iban sublion mo man nakagahuypon. I-check na nato na karon adra sa maya downtown na area sa report ni Bombo Carla May Defensor. Pero atin sa mga magabakala dira sa mga bilog nga prutas sa nagasaka ang presyo. Hindi lamang nga diri sa ato sa maya syudad sa Bacolod but sa bilog nga pungsod kaya mo na ni nakandan sa tion nga mayara sa mga okasyon or selebrasyon nato nila binasubong nga saligba na sila nga kanamo mga kayuhan nga nabato ng mga pumuloyo kadungan na sa Yuletide season. Atensyon sa mga motorista, nagasaka sang halos piso ang presyo sang gasolina subong nga aga. Naganubo naman ang presyo sang diesel 20 centimos gid. So nag-take effect na ni alas 6 subong nga aga ang iba ng mga oil companies na nag-implement sang oil price adjustment alas 12:01 kaina sang kaagahon. Sa iba na pang mga balita sa Balita National, ang numero sa mga fireworks-related injuries ang na-record sa Department of Health nagadangatan na sa Viente. Matapos nga naka-record sa dugang nga 15 ka mga fireworks-related injuries. Daw kaanggaya man sa na-record bala sa parehong period sa tuig 2021 suno sa DOH. Samtang Misamis Occidental ginpaidalom na sa state of calamity bangod sa halit ang ginatugas sang pagbaha. Santo sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council mayara sang 8 nga mga nagkalamatay. Mas sobra naman na 100,000 ka mga pumuloyo ang apektado sang pagbaha. Subong mayara sang 19 ka mga reported missing sa Bicol, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula and then sa mayan Northern Mindanao. Sa record naman sa Office of the Civil Defense nagadangat sa 13 ang numero sang mga napatay bangod man sa flooding kadungan sang Christmas. Atensyon na sa tanan na subong nga Disyembre 27 nag-take effect na ang SIM Card Registration Act. Nag-require sa aton tanan nga mga Pilipino nga iparehistro ang aton nga mga SIM card. Siling nga diri sa mga telecommunications companies ginalauman na nila ang mga kabudlaya na bala sa initial stage sa implementasyon sa layi pero ti preparado naman. Ako na sa bagay hindi kayo man mo na kabudlay ang pagparehistro talakayon na nato na dugay-dugay. Depende na dira sa inyo nga mga telco. It's either Globe, Smart o kung na dito ang imong SIM.
Samtang sa iba na pang mga balita, National Armed Forces of the Philippines wala naka-record sang atrocity sa imo sang New People's Army kadungan sang ilang anibersaryo at the same time matisubong wala man sang holiday ceasefire. Sa balita international, numero sa mga nagkalamatay bangod sa snowstorm sa Japan halin sang nagligad nga semana nagadangatan na sa 17. Kalabanan din ng mga nagkalamatay ang nahulog halin sa ato pa sa ilang balay. Ang iban naman na din natampukan na sang snow kay iba na din nahulog siguro ng limpyuhan nila balang ilang mga atop nagikan na sa snow so mga nagkalamatay. Ang injured subong nga nagdangat sa masobra 90 linibo ka mga pamalay ang wala sang supply sang kuryente santo sa report sang disaster management official sang Japan. Manginakaupod dato na karon na si Bombo correspondent Josel Palma. Kamusta ang ilayang eksperyensya bangod so perte ka damol sang snow ang nagatupa sa pila ka mga prefecture dito sa Japan. Siyempre, pwerte gini katugnawang ilaman niya nga paggasugata sa New Year. So, isa yan na nato na karon with the Bombo correspondent Josel Palma, ang ato na sining Samurai correspondent. Speaking sa winter storm kon blizzard ang ang Estados Unidos sa subong ang nag-eksperyensya man na sini halos sa kalabanan ng mga estado. Sa latest report nagdadangat na sa 50 ang numero sa mga nagkalamatay bangod sa blizzard dito sa Amerika. Sige, giban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time at 12 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Subong adlaw, Disyembre 27, amo na ning take effect sang SIM Card Registration Act. Ang laying nga nag-require sa aton kagasubang man sa mga telecommunication companies nga rehistro ang owner sa nga muna nga numero. Depende kung ikaw ang subscriber sa Globe, Smart o kung dito. Sugod subong Disyembre 27 kita ang required nga magparehistro sang aton nga mga SIM card or sang imo nga numero. And mayara kita sang 6 kabulan, 180 dias para nga magparehistro sa aton nga SIM card para hindi siya ma-deactivate para sa aton nga existing number. But silingon, kung hindi ka makaparehistro sa sulod sang 6 kabulan, matingala ka na lang nga hindi mo na magamit ang imo nga SIM card. Ina siya madulaan sang signal or that is deactivated sang imo nga telco. Amo na nga sunod diri sa mga proseso paano ina siya maparehistro bangod libre man lang ang registration. Meaning, sugod subong nga Disyembre 27, ang SIM card nga aton nga mabakal, yara ina siya sa deactivated mode. Kung sang una, nagabakal kita sang SIM card, paghansak mo sa imong cellphone, magamit mo siya dayon, subong magbakal kita sang SIM card, ina siya ang yara sa deactivated mode. Ma-activate lang ina siya kung ikaw ang nagparehistro. Covered man sang registration ang mga embedded SIMs, broadband modem, and Internet of Things devices. Ina mga ginagamitan ninyo bala para sa connection ninyo sa internet. So ina siya ang iparehistro man. Okay. Sa mga Globe subscribers, you are advised to visit new.globe.ph or again, new.globe.com.ph/simreg or
pwede man makagamit sa Globe One app para nga marehistro ang imong nga SIM card sugod Enero tuig 2023. Kaya man tinatamaran na kita nang kakadto pagkataya sa mga nila no, sa mga outlet nila bala parang ina siya maparehistro. So gusto nato naraan na lang kitaya sa balay. Importante mayroon man lang kamo dira mobile data or may internet kamo sa balay, hapos lang gid banwa. Okay. Sa mga smart subscribers, magkadto lamang sa smart.com.ph/simreg. Amo na siyang website nga sudlon ninyo. Sa mga subscribers ng Dito Telecommunity, pwede ninyo ma-open sa dito.ph/register dito. Or, pwede ka mo maka-install sang app and then dira ka mo masulod. Kahapos man lang ni sa mga impormasyon nga gina-require sa mga subscribers, para nga marehistro ang aton nga numero. Do paro lang gid ni naga-online shop kamo bala. O nagaparehistro ka dira sa imo nga SSS or sa Pag-ibig mo abay na dira amo man lang ni mga kinahanglanon. Kinahanglan lamang nga mag-provide sang full name, birthday, sex, present or official address, identification card, and then your ID number. Okay? Again, butangan sang full name, birthday, sex, present or official address, identification card, and then your ID number. Ang mga dokumento nga gamiton para nga ma-verify ang imo identification, amo ni ang mga masunod. Your valid passport, Philippine Identification System or your national ID, ang imo nga UMID or SSS or GSIS ID, your driver's license, National Bureau of Investigation clearance, pwede man ang police clearance, license to own and possess firearm nga ID, senior citizen card, voter's ID, your person with disability card, kag ID nga gin-issue sang Professional Regulation Commission, Integrated Bar of the Philippines, Overseas Workers Welfare Administration, kag sang Bureau of Internal Revenue. So kadamo diri depende kung ano dira ang available sa inyo nga ID. Ang mga SIM card nga iya sang business or company, kinahanglan nga mag-provide sang business name and address. And then ang full name sang authorized signatory. For example, sa inyo dira nga company, mayara lang sang HR or manager o kung sa sino man nga amo nang pwede makapirma bala or siya mayara sang authority nga magparehistro sa inyong SIM card, siya ang sulod dira sa mga website nga ginhatag naton sa inyo. Ang mga foreigners nga mayara sang Philippine SIM card, kinahanglan nga magpresentar sang full name, nationality, date of birth, passport, address in the Philippines, type of travel or admission document and ID number or number of documents presented. Ang mga SIM card nga ginauyatan sang foreigners will only be valid for 30 days. Pwede rin siya ma-extend upon presentation of a valid and approved visa extension. Karon, kung ang inyo dira nga mga kabataan, minor, ginapadalaan na ninyo sang cellphone, syempre mayara gid SIM card, hindi ina siya pwede marehistro sa ila ngalan. For children nga nagaedad 17 panabo, ina siya irehistro
sang ngalan sang ginikanan o kon sang guardian. Kaya sa either nanay man na siya o kon amay. Kinahanglan nila nga magpresentar sang ID nga makita dira ang ngalan sang ginikanan o kon guardian sang menor de edad. Okay. Sa mga nakaplan amo ning inyong pamangkot sa mga postpaid subscribers, you are already considered registered. Pero kinahanglan nga ikompirmar ang existing information and data sa inyo nga mga telco. Again, for postpaid subscribers, you are already considered registered. But you must confirm the existing information and data with your telco. Kung ikaw naman nga subscriber, nag-a-star sa remote area o kan mayara sang limited technology, ang Department of Information and Communications Technology o POD, ang National Telecommunications Commission, Department of the Interior and Local Government, and the Department of Education magabulig sa inyo para nga magrehistro. Karon ko nang imo nga SIM card na dula kay ginkawat ang imo nga cellphone, na snatch or nalipatan mo kon sa diin ginkuha sang iban, ang owner kinahanglan nga magpahibalo gilayon sa telco kag maghatag sang masunod nga mga detalye: ngalan, address, birthday, mobile number, and other relevant and reasonable information nga magapamatuod nga nadula ang imo nga SIM card. Okay? So at least meron kita diri sang giya kung ano mga imo unta kung sa bagkayaw subong kapoy na kita tamada na kita maglakat, no, mag-exercise bala. Tamaran na kita magkadto sa ilang mga opisina. Kung pwede pa man lang online na lang gid ang tanan. Kaya ka lang da sa imo kwarto, ka lang da, cellphone or laptop pa kadabi or desktop, pwede ka na makasulod para nga hapos lang gid ang magparehistro. So, from December 27, we have 180 days para nga magparehistro sang aton nga numero. Kung hindi kita makaparehistro, matingala ka na lang on the 181st day, ma-deactivate ang iyong mga SIM card, wala siya sang signal. Meaning, hindi mo siya pwede magamit. Kanon mo malang nga SIM card, wala sang signal. Naka-emergency call lang. It's because nga napaslawan ka nga magparehistro sang imo nga SIM card. Kung sa bagay, may sa mga nagpabutyag, sa mga kangawa man nila, anong mahimo nga matabo abe, kung nakita ang nagparehistro sa nga nga SIM card, walang tawanta mga information nga ginakinahanglan para nga kita makaparehistro, hindi man gid siya amo na ya siling yang maka-invade gid kumbaga sa nga nga privacy. Kung sa bagay mag-online kita gani shopping, online shopping, kita mo man po na ginapangita nila. Mag-Gcash gani kamo da may mga ID man nga ginakinahanglan. Dibla mo ton gagamit ka na. Why ko gagamit tabi mo. Sige, pero for verification of your identity, you are required to present your identification card sa GCash para nga makagamit kasi na. So wala man gyapon isang problema. Mag-online shop ka, register ka dira, mag-sign up ka sa may app, amo man lang ni gyapon ang imo nga ginasulod. Gina-enter mo dira your full name, birthday, sex, present, and your official address. Sa bagay, tiway na da sex. And your identification card, mo lang ni ang wala. Pwede kung sa bagay gani, gina-connect pa na kita sa Facebook. Sa Facebook mo, o kung sa imo nga email, diri gani hapos lang gid. Para nga in times nga kinanglanon ni siya, for example, may mga ginbuyayaw kamo na dira, may mga ginpahog kamo, and mayara sa mangisog nga nag-file isang reklamo against you, pwede makapapanaog sang court order ang korte, ang judge, nga
i-retrieve ang ining conversation sa imo nga telco. Di kung wala ka malang yan dira may ganahimo, wala ka nagapang scam sa imo nga isig ka pareho, wala ka gapang into, way ka man sang dapat nga kangawan. Or way ka man na dira sa may ginapahog, so wala ka man sang dapat nga kahangawan. Kaya tikwan na sa bagay, sa iba na ganit dira, mga raffle-raffle, lang nga ni balang mga ginaintrahan ninyo, nga napangusulat man ng inyong mga ngalan dira. We're just hoping sa mga telco, with its three giant telecommunication companies operating in our country. Kamangin honest sila bala, kay manti magluwas nga pwede siya mabaligya ang data, pwede ini siya mabakal sa kung sino man to makasarang magbakal sang aton nga mga information registered sa mga telecommunication companies mo. Ang safety net lang galing na dire because kadako sang multa para sa mga nagabaligya nga mabatud-an ngayon siya nga telco ang naghatag sa aton nga mga numero. Kaman kung sa bagay subong kung kaysang kagahon bala sus matingalak kung sino nagapadala mensahe. Pag open mo, ato mga nagatanyag sa mga pangkabaraha, kagi ka na bumbuton, ang pangkabaraha, may mga mabulang, may mga VIP, nga mga tanyag-tanyag na nila, kung mga nano, para doon maintindihan nga nakilala, nagigani nila kita. So, tidara matingala kung kaisa din nila ginakuha ang aton nga number, nga kilala, nagid kita nila yasa nagapadala sang mensahe. Na nagatanyag sa full-time nga trabaho kuno amo ning imo mabaton nga sweldo, etc. etc. I'm sure ibandra sa inyo mga nakabaton naman sa nga muna nga mga mensahe. Kabisan i-block mo pa na siyang number, sa sunod nga adlaw may another number naman nga why naka-register sa imong cellphone nga mapadala sang mensahe nga do pareho man. Tiga katingala kita din na nila ginakuha ang aton nga numero. So, up to 4 million pesos ang multa para sa mga telco nga mapamatud-an nga ginabaligya nila ang aton nga mga information. Because sa tiyan mo ning kangawa sa iban, paano abin aton mapangapin na ng aton privacy because ara na sa ila ang aton nga address. Pero tikon sa bagay, mag-order ka mo din ako mga nano to shampoo, conditioner, mga gamit sa balay, araman na gani ang inyo nga mga information. And we're hoping also sa National Privacy Commission, kung ano man nadara mga kinanglandon na balang nga mga devices and for our security, amo nang pagasundo na nila. Because sa mo malang ning kahangawa sang iban base bala ko matultulan ng emotion nga balay, o kung nano man na binadara, especially kung mayara sa nagahingabot sa imo. Pero kung sa bagay, kung may tawong nga nagingabot sa imo, alin sa imo ginaobrahan na mo na ng sunod-sunod niya, hindi na kinanglan magado sa telco. I-surveillance kadara, sundon-sundon ka, ibalawan ng imo sining nga routine and other nga mga information kung din kaya nagakadto. So, no need naman siguro, no? Magkadto pa sila sa telco, but we are hoping sa aton sa gobyerno sa pagpamuno sa Department of Information and Communications Technology nga wala sang breach of confidentiality. Because kadako diri sang multa tuod, pero ti hatag na hindi ta na mapabalik pa. 500,000 pesos to 4 million pesos ang multa for the breach of confidentiality sang mga telco. Puso nga dan sa mga hack-hack kanibala. Kanamo nga dan sa mga eksperto yang abisa na mo panaya ka guarded ng database ako ng system masulod na gihapon nila. So kung mga tanda dara nga mga hackers ang ni hire man nga to na gobyerno sang kuani no? Hire man ang Department of Information and Communications Technology, National Privacy Commission sa sini mga managbato sa mga hacker bala. Kung mga hacker, may hacker man nga to na gobyerno para manabla sang virus bala sa laptop, ang mga nagahimo sang virus, sila man nagahimo sang antivirus. Di bala bumboton, sila man ang makasolve mo. Ang kwarta-kwarta negosyo man na nagyapon. Tindari kung mga hacker na nag-attack sa mga system sang COMELEC, sang iban pa nga mga nagauyat sa mga confidential records bala, hire man nga ton gobyerno sang hacker man. Natawon tabi mataas-taas sa sila dungan.
Sige, 28 minutos sa nakaligad sa takang alas 8 sa aga. Atensyon sa mga nagulog sa Ngandri sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bomba Radio and the Star FM. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ng 29 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga, yari nga tanong ni unang daily draw winner para sa buong adlaw sa kwarta sa Disyembre 27. Siya nagamit sa Nescafe bilang proof of purchase taga Barangay Canroma, Pontevedra, diri sa Negros Occidental. Barangay Canroma, Banwasang Pontevedra, diri sa probinsya sang Negros Occidental. Congratulations, Desiree Briones. Desiree Briones ay kamangato na sining unang daily draw winner diri sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bomba Radio 1 Star FM. May rakas ang tubdabalas sa 2.29 karon sa hapon sa pag-claim sa imong premyo diri sa studio sang Bomba Radio. Magadala sa duwa ka valid identification card with a picture. Iba photocopy man nga dan pero dalon mo gid diri ang original nga valid ID. Desiree Briones sang Barangay Canroma, Pontevedra, Negros Occidental. Ikaw ang ato ni unang nga daily draw winner subong nga aga Martes sa 1-2 Panalo Part 21 na promo. Congratulations! Sige, 30 minutos na nakaligad sa takang alas 8 sa aga. Pagbalikan natin ang inangkaupo data si Bombo Samurai Correspondent Josel Palma direkta sa Japan. Kumusta na to sila kay sa pagkandamo lagi na sa mga snow subong nga gina-eksperyensya. Parte katugnaw ko na diri sa aton nga kudog-kug kurug-kurug kanakon aga. Doon ka magtandog sa nga tubig no. Pero magpaligo kita unahon ta gid na yang aton nga mga lower extremities. Hindi nga gulpihon mo gid bala nga bubuan mo sa nga tubig ang imuulo. So, pag kwata ka bo or nga shower ka mo binandara, baso nyo na danay nyo nga tiil, pasaka para matamat lang ang pag-adjust ng lawa sa tabala sa may temperature kag hindi magpalanakit ang aton nga lawas. Kaya subong bagod ba sa climate change ang buo sa snow bala mas madambol gid kung ikumparar sa tinalikdan nga mga tinuig. Balikan na naton lupad kita padulong sa Japan diri gid lamang sa Bombohanay Big Time. Bombo. Mga kabombo, sugalawon ta ang bagong tuig nga hilway kag masadya. Ini ang mga bagay nga ginarekomendar sa Department of Health para sa pagsugalaw sa bagong tuig. Magpatigayon o kung magupod sa community fireworks display. Magselebrar sa bagong tuig nga kaupod ang pamilya. Maghimo sa gahod gamit ang iban nga mga bagay kaangay sa turotot, busina, musika, lata kag iban pa. Magsinadya sa iban nga paagi kaangay sa street party, concert, piano, pahampang, kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
pagpadayon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D. Tay 4 minutos sa nakaligada sa takanang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Speaking sa nga sa nga promo sa 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bombo Radio 1 Star FM, mayari na ang isa sa ato sa mga taga-daog sa daily draw. Mag-claim na sa iyang premyo nga nalakipan sang 500 pesos nga cash. Kag 500 pesos nga balor sa nga grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. Direkta sa Studio B, Bombo Carla May Defensor. Come in. Na Bombo Arlene, live diri sa Studio B. Kagupod naton diri subong aton sini nga third winner kahapon na Bombo Arlene. Nalawagan ini siya alas 8:25 kagabi. Bombo Arlene kagang aton sini nga third winner amo si Ma'am Lolita Primavera nga taga NHA Village, Barangay Pahanukoy. Kagang iya sini nga proof of purchase amo ang Nescafe. So, Bombo Arlene, hindi ka na akong pagpadugayon pare na si Ma'am. Good morning, Ma'am. Kamusta? Good morning. Okay lang. Okay good. Okay, sadyagit, Ma'am. Sadyagit. Wow. So, Bombo Arlene, na rin na sa akong mga kamot. Ang iya sini nga 500 pesos. Kagang iya sini 500 pesos worth of gift pack. Hindi ko na pagpadugayon pa. Igahatag ko na ang cash kay Ma'am Lolita. Ma'am, una nga hatag. 100 pesos. Ikaduwa. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Okay, aray na sa mga kamot ni Ma'am Lolita ang 500 pesos. Ma'am, ari pagid ang imo sini nga 500 pesos worth of gift pack. So, di mo paggagamito ng 500 pesos? Sa balay. Oo. Tapos, para ni sa silver anniversary naman sa husband ko. Wow! So, happy San anniversary. 29. Wow! Happy anniversary. Kapila na, ma'am? Ay. 25. Wow! Silver. No, silver. Sorry. Silver. Wow! Congratulations! So, imagine na Bombo Arlene na Si Ma'am Lolita, no, beauty queen, no? Ang Yes, Bombo height. Arlene. 5'6" si ma'am, no? 5'6". Ano mention niya kagaina? 5'6" sa Bombo Arlene kada kataas. Kay ma'am. For sure. Ano ang mga kabataan taas. secret, Yes. abe, for long and happy marriage, abe? Ang secret? Ano ang sikreto sa malawig kag sa happy marriage, ma'am? Put God first sa inyong relationship. Kag, respect. Wow. So, aragid respect and honesty. Yes. Wow. Bombo Arlene. Oo. Biskan sa manubo lang may may nakuha, makita Bombo Arlene. No? So, si Ma'am Lolita, nalipay gid kay TV San